Mga ka-K5 driver sang pickup truck kag ang pamilya sang biktima nga iya nga nabungguan patay sa panwa sa Miagao. Nag-areglohan na yaring detalye sa aton nga balita. Nag-areglohan na ang driver sang pickup truck kag ang pamilya sang tigulang nga iya nabungguan sa barangay San Rafael, Miagao sang Disyembre 6. Ang driver sa pickup truck ang hingilala kay alias Boy, 63 anyos, residente sang barangay Lacandon, Miagao. Samtang ang biktima mo sa Jaslinda, 83 anyos, kag residente sang barangay San Rafael, Miagao. Suno kay Boris Major Richard Lawang Epes sang Miagao Municipal Police Station, nag-istoryanay na ang magtimang nga kampo sa nasabit nga barangay, kag pagkasabton sang driver ang tanan niya galastuhon. Tungod sini, hindi naman magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Patandaan, halin sa banwa sang sanwa kinang pick-up kag paborit na kuntani sang natabo ang aksidente. Nag-overtake ang pick-up sa isa pagid ka salakyan. Naalangan ini, nagbalik sa iyang linya kag nataman kabig patuwang manobela. Rason nga nabunggo niya ang biktima. Nagsitol na sila sa dito sila naman yung pasita sa pick-up kay Domingo ato. Wala sang sina, wala rapado. Hindi man makasitol sila sa PNP. So dito sila nagsitol, mga panglisya sila sa aton sa affidavit of non-interest. Kag mga ka-K5 liwat-liwat nga ginapahanumdum sa otoridad nga kung mahimo pwede nga maghinay-hinay lang sa pagmaneho sa aton nga mga salakyan. Kag paminsan ron gid nga mayara sang pinalangga naton sa kabuhi nga nagahulat sa aton nga puluyan nga makapauli nga hilway kag wala sa blag sa lawas kag hindi na makahalit sa iban pa nga individual. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon ng Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.